Nagabiyahe ka pa south? Natilawan mo na bala ang lumi sa sikat nga lumihan dali sa boundary sa San Enrique kag Pontevedra? Inaatod ka doon sa city nga episode! Nagsugod siya sa pagnegosyo sa kapital nga 200 pesos. Subong, makapaubos na siya sang 900 tubtub. 1,000 kayahong isang lome sa isa lang kaadlaw. Basta gani maghapon-hapon na, nagasaramihay na sa may counter. Wala tuo ang orderanay. Karami ka bakal? Oo. Taga diri ka? Hindi, nang sa Bacolod ba? Fortune Town? Di, tapos nakadto ka ni para Tagaw lang. maglume? Tagaw lang, Tagaw lang, Fortune Town. Ganun, isa nung Damit, be. Arisa, tuwa ka lumi, boss. Ay, tatlo ka lumi, tuwa ka ba, Choy? Di nakapoy, magambal. Wala ako nakapoy. Wala, sir. Salud daw, sir. Hindi kailan ang microphone? Hindi na, sir, ah. I can manage. Wow! Sa sulod sa kusina, nagatangkas na ang naka-standby nga mga yahong nga may unod nga sahog sang lumi kag batsoy. Ready na para hindi na maayawan ulat ang customer. May customized nga kaldero nga degripo. Ang unod sini, sabaw sang lumi. Ipatubdan na lang ang yahong kag ready to serve na para sa customer. Nagasigi-sigi ang pagpreparar sang sabaw bilog nga hapon. Kung mahuman na timpla, irekta naman iniula sa degripo nga kaldero. May takuri sa gwa. Hindi iniinit ka tubig para sa kape. Ini ang Anli Caldo sang lumi. Isa sa mga nagabantay sa lumihan, nagalibot, nagatanyag sang luyag magdugang sang kaldo. Kaldo. Bangod masako, ma-assist anay. Amo sini ang sitwasyon diri sa may Tibsok, Batsoy and Lome House sa igadlang sang highway sa boundary sa Pontevedra kag San Enrique. Ang tawag diri sang iban, lumihan sa San Enrique, pero nagatindog ang kalan-an sa parte na sang San Juan, Pontevedra. Pati bangga, gitawag na gani nga bangga lumihan kay popular na ang ini nga landmark diri. Labay man lang akon, kape with benefits ang gusto mo. I-try na ang Blue Turn na Supreme Coffee Blend available sa leading drugstore sa Negros Occidental. Base sa lugar yun dira, may sikat man nga mga kalan-an, pabala ako bala. Kay basi mabisitahan taman ina. Sino bala ang magpensar nga sang una? Tulda lang ini diri kag kaldero, kag nagasquat lang sila sa duta sang iya pakaisa. Pero subong, sementado na ang structure. Napadira na ang palibot sa masobra sa 1,300 square meters nga propiedad. Nga, iya na nabakal, gikan sa iya pakaisa. Istorya sa tag-iya nga si Elmer Kitco. Nakaagi siya OFW bilang factory worker sadto sa Taiwan. Kag, nakaagi man siya libod isda. Galibod isda? Sa Bacolod? Sa Bacolod daw. Kaya laban din ba yung sa mga restaurant ko, sa mga servisyo? Namin mo libod isda ka-deliver. Mga fresh kasi isda. Oo, bakal na magpugtaw kami din kagaon eh, tapos laloon naman to. Aga pang duluong. Oo. Libod-libod ka sa mga... Libod-libod gidya. Anong imong mga customer, mga kalanaan? Mga kabikalanaan, may mga balay-balay sa division eh. Aga sulod-sulod ka sa mga subdivision. Oo. As in bang balay-balay, mga libod isda. Mga gidya ako. 2016, napaminsaran niya nga magnegosyo. Kag sa kapital nga 200 pesos, nagsugod siya sa pagluto sang batsoy. May nakilala siya nga nakatudlo sa iya sang basic nga recipe sang batsoy. Iya ini gi-develop, kag ginsuguran sa pagbaligya. Samtang nagabaligya siya sang batsoy, ang iya naman nga misis, nagalibod sa sudan para makabulig man sa ilang nga income. Galibod ka pa sudaan. Bulig. Kailan pa magbulig ka mo itong time? So, mga anong role mo yan sa diri? Dire na. Wala. Sa kitchen? Oh, wala mo kong galagaw, dire lang. Nanilag man siya sa mga timplada sang lumi sa mga kalan-an. Tubtub, nakahimo man siya sang iyak kaugalingon nga recipe. Lome with hard-boiled egg. Halin sa 12 ka itlog nga mapaubos niya sang una sa kada adlaw. Subong, nagalampot sa 30 ka mga tray sang itlog sa isa lang kaadlaw. Ukon, 900 ka serve sang lome. Kung weekend,
Nagalapot pa siya sa 40 ka tray sa itlog ukon, masobra sa 1,000 kayahong sang lumi. Halos taran abi na anda na ang lomi with egg niya. Ang iya nga lomi, regular nga pansit ang iya ginagamit, hindi madamol. Ang sabaw sini, hindi gitama nga lapuyot. Pinoy version kumbaga, sang lomi nga tag 60 pesos ang kada serve. Kalduan eh, una ka kalduan. Doon na pabukunan dito, doon nga baboy. Dito tampes gawa. Lomi. Pero, naabtahan sang pandemic. Gingamit niya ang panahon nga nagsira sila sa pagpakaayos ang iya kalan-an kag sang iya balay. Pero naubos ang iya nga savings hanggang iya nga income. Ginkinahanglan niya nga mangutang para may maroling liwat ka kwarta. So, umantong siya, take mo ng tiyempo. Ticket advantage lang po to. Oo. Ticket advantage lang po. Tapos sa balik ng tanan, Pamuli ni sa dayo, no? nagpobra mo na niyo. Oo, muli sa dayo. Isang balay ko rin ang tamatan. Busog-busig. Mulam ka rin. Nangulam naman, utang naman. Nangulam. Rolling naman yun. Rolling na. Hasta nabayaran na. Bayad na diyan. Pati ang lote na tapos naman, ang lote. Kaluyan. Tapos naman. Kag, pagkatapos ang pandemic, kag sang nagbalik na sa normal ang tanan, balik na naman siya sa sinakuay sa iyang negosyo. Kalabanan kuno sa mga nagakinaon diri kung hindi taga San Enrique o kung taga Pontevedra, mga motorista nga nagabiyahe pa south. Lasays pa lang abis ang aga, bukas na siya. Pwede na makapainit-init sang tiyan pasabaw sa lumi. May Valencia naman siya o kung fresh lumpia kag iban pa nga mga pagkaon na ginatanyag. May nagatanyag na gani nga mag-franchise sang iya negosyo pero wala niya lang ana inigid na entertainar. Bisan amo sini kadako sang ilakilanan, wala nagauntat si Elmer kagang iya nga misis sa pagpangamot sa negosyo. Kung si Elmer pa ang pahambalon, ang kapisan gid ang dako nga rason kun nga nag-uswag ang ilang negosyo kag pangabuhi. Sa una niya gani nga pagbakal sang auto, hindi pa magsakay ang iya nga misis kay nahuya. Nasawahan siya nga may salakyan na sila. Oo, matama Amo na lang- kaya nakamakal ako to single nga mo to. Oo. Tapos beside car. Isang beside car na to. Ang nakamakal ko siguro nga auto nga bigos. Naka-auto na son. Sa wow, hindi pa na magsakay kuya. Uy, asal sa sa auto? Tubtub subong, hindi sila makapatinga, nakabakal sila sa luta, nakapatindog sa balay, nakabakal sang salakyan kag napaeskwelang ilang ang mga kabataan bangod sang lumihan. Ikaw hindi ka kapate. Wala, hindi ko pati. Yan ba kasakay Kasi ka? kasawawan ka. Sa muna, sa website ko paminsaron lang, hindi ko ay ginanatabo nga mamatsoy ko bla, mano, mabla ka parang mga kata niya. Wala ka sa pinsar mo ka una. Wala, gid. Sa una, magsilingkit ang banwa sa San Enrique, sikat inibangod sa ilang bukupay. Pero subong may harang kilis ang sikat na nga lumihan. Diri nga pwede ta nga hapitan sa aton nga pag road trip. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Roming, i-follow mo yung Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Padayon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ang iniang Tripping ni Roming!